Iloilo Newsline magadala sa mga impormasyon, issues kag balansing nga komentaris. Iloilo Newsline nagapangalagad humalin last 9 sang gabi tugtog last 10 sang gabi. Humalin Lunes tugtog Sabado. Ang Iloilo Newsline makit-an kag mabatian sa social media. Ini ang inyong nga mga alagad, Trixie Faith Gamarcha Diaz kag Johnny Yanson Diaz. Oras sa Pilipinas, 4 minutos na nakaligad sa alas 9. Mayong gabi Banwa, mayong gabi Pilipinas. Welcome sa Iloilo Newsline. Nagapangalagad na sa subong nga oras ang ini nga programa agod sa pagdala sa mga impormasyon kag mga balita agod siparon naton ang mga issues nga aton natipon sa subong nga adlaw. Sa mga listeners ka mga viewers, kumusta na kamo tanan? Kabay pa nga okay lang kamo tanan sa inyo nga puloyan. Tapos na kamo panyapon, gahilay-hilay na kamo da, nagapahuway-huway na kamo, nagatanaw kamo sa YouTube channel sa nga Iloilo Newsline. Kaya tagan kamo namon sa mga priska nga kag saburuso nga mga balita. So sa mga Ilonggo, Gimarasnon, Akyanon, Antiqueño, Capisnon, Bacolodnon, Negrosanon, kag sa aton man nga mga listeners sa iban nga pungsod, kumusta na kamutanan? Palihog lang like, share and follow sa Iloilo Newsline, kag palihog lang subscribe sa YouTube channel sang Iloilo Newsline para ma-notify kamo kung mayara din man nga mga balita o kung insidente, ilayon kamo nga makahibalo. Basta nga mayara lang nga wifi, mayara lang kamo nga cellphone, makitaan na ninyo na sa inyong Facebook page kag sa YouTube channel sang Iloilo Newsline. Oo, kung may cellphone ka mo, kag ang inyong cellphone may wifi or data, pwede na ka mo makapamatik kag makatanaw sang Facebook page sang Iloilo Newsline or sa YouTube channel sang Iloilo Newsline. Standby sa atong mga listeners, standby sa atong mga viewers. No, palihog lang. No, padala diri sang inyong comment sa Iloilo Newsline. Padala kamo diri sang inyong mga greetings o kung panamyaw para basahon naton. No, unahon naton na na-check ang pag-asa ay para nga mabalanta ang sitwasyon sa panahon. Standby lang sa atong mga tagpalamati. Ay nahulat-hulata ang pag-asa. No, ibaloon ta kay kainasa nga nagulan-ulan na naman kag mayara pa gani nga buhawi nga nagluntad didto sa uton na Iloilo. No, amo to gani kay nga nakibot man ang kadaman bangod nga ginagyan sila sang buhawi. Dako nga balay didto sa Buray, ginagyan sang buhawi, wasdak ang iya atop. May duha ka lalaki na pilasan. Nagapahuway sila, tingala sila gihinuganas na gali buhawi. Di ibantong atop nagtupa sa ilay. Gamtang nga nagapahuway, nagahigda-higda sila. So check nato na nga pag-asa Iloilo kay para nga mabalanta kung ano ng sitwasyon sang panahon. Iloilo Newsline Weather Update. Yara sa atong linya si Engineer Michael Viola. Engineer, mayong gabi, live kita sa Iloilo Newsline. Sa ato na mga nakikinig at narito ang pinakahuling update sa magiging lagay ng ating panahon sa susunod na 24 na oras. Ang probinsya po ng Iloilo at natitirang bahagi ng Western Visayas ay generally fair weather pa rin, liban lang sa posibilidad ng mga isolated na pag-ulan, lalo na sa bandang hapon o di kay gabi. Ang ihip ng hangin ay nagiging mahina hanggang sa katamtaman na nagmumula sa hilagang silangan at yung ating mga bibayang dagat ay magiging banayad hanggang sa katamtaman lamang yung pag-alon. Yung magiging antas ng ating temperatura ay mula 27 hanggang 33 degrees Celsius. At mula po dito sa Pag-asa Radio Station, Michael Viola, magandang gabi po. Wow, grabe kay init gali, Engineer Viola. Kagabi may naglabay nga buhawi.
Kagahon nagatupa man ang ulan. Engineer? Ay, hello sir, hello sir. Sining ko Sir, kagabi may buhawi dito sa uton kaga dira sa Mulo sa Bugabog kaga kay inas ang kagahon nagtupa ang ulan. Ano, may ara Abel, kita nga weather disturbance? Sa ngayon wala po tayong weather disturbance no, bagyo, LPA o anong mga weather system na dudulot ng masamang panahon. No, yung naranasan natin mga pag-ulan kahapon na may kasama pong buhawi ay ito po'y dala ng epekto ng tinatawag nating thunderstorms, no? O ito yung pagkilat at pagkulog, no? Kadalasan nangyayari po ito hapon o gabi at kung malakas yung thunderstorms, possible po no yung pagkakaroon ng buhawi o yung even yung pag-ulan po ng yelo. Okay. Engineer Viola, madamo nga salamat pagi diri sa Iloilo Newsline. Okay sir, walang ano, magandang gabi po ulit. Mayong gabi. Iloilo Newsline Weather Update. Madamo nga salamat sa aton nga pag-asa Iloilo. Hello, Toto Child. Okay ka lang da, Toto Child. Nakapaniben na ka? Sa atong nga mga listeners ka mga viewers, ang Ilonggo bastante nga pagkaon agrikultura nga madinalagon. Hindi magkalipat ang Ilonggo nagainganyo sa mga pumuluyo sa Visayas area nga pasanyugo ng pagpanguma kag legal nga pagpangisda. Agod nga may bastante nga pagkaon agrikultura nga madinalagon suportahan ang mga mangunguma kag mga mangingisda. Subong man ginadulong sa inyo sa More Power Iloilo, bringing more to life. Sa aton nga mga headlines, President Rodrigo Duterte nagmando sa mga pulis nga dakpon ang mga violators kag ilupot sa prisuhan sang 9 ka oras ang mga wala nagagamit sang face mask, wala nagapractice sang physical distancing kag hand washing sa pampubliko nga lugar. Sa dugang pagid nga impormasyon, ginhangkat ni Presidente Rodrigo Duterte si retired Supreme Court Justice Antonio Carpio nga magdebate may kang tanan sa isyu sa West Philippine Sea. Sinopharm vaccine totally banned sa Pilipinas bangod wala pa sang clinical trial. Empleyado sang DNR nga ginpang dismiss sa serbisyo. Alan Montañez, Deputy Public Land Inspector for grave misconduct. Cartographer, Region 4A, Florante Orata, Community Environment and Natural Resources, grave misconduct. DNR Apare, Aber Tabuklaon, Community Forest Manager, Program, Grave Misconduct, Region 13, Viviano Maputol, Community Based Forest Grave Misconduct, ini sila tanan ginpang dismiss sa serbisyo. Hindi lang falsification of public documents, hasta yung illegal logging niya. Siling ni President Duterte, abi ko wala na logging, may logging pagle. Amo na ning ginahalinan sang pagbaha. Kag mayara magita nga latest investigation sang Task Force Heredia sa pagtiro patay kay Pilar Capiz Municipal Administrator Jan Heredia sang Mayo 2 sa Rojas City. 12 minutos na nakaligad sa alas 9, naka-standby subong sa linya ang Iloilo Police Provincial Office Director, Police Colonel Gilbert Guerrero. Hibaloon naton kung ano ang ila desisyon, may kangtanan sa pronouncement ni Presidente Rodrigo Duterte nga pangdakpon ini ang mga violators, ilabi na ang wala nagasuksok sa face mask, wala nagapractice ang physical distancing, ilupot kuno sa karsel sang 9 ka oras. Yara sa atong linya si Colonel Guerrero. Sir, mayong gabi. Welcome sa Iloilo Newsline. Si Johnny upod nimo kag si Trixie. Na? Utod siya? Okay. Na utod si Colonel ang linya ni Colonel Guerrero. By the way, mayong gabi. Liuko Trixie.
From Pat Marshall, good evening, Sir John and Trixie. More power and God bless. Hello, happy listening and watching. From Manuelita Sibonga, good evening, Irido Newsline. Pa-shoutout sa duha quarter sang happy birthday kay Lia Sibonga. God sa bless. Qatar, Sa dua Qatar. Qatar. Okay. From Julian Bautista de Silos. Good evening, Irilo Newsline. Mayong gabi. Okay, ginaulat-ulat ang linya ang pagbalik ni Colonel Guerrero kay nautod ang aton nga koneksyon sa kay IPPO Director Gilbert Guerrero. Ginaulat-ulata. Mayo sa subong, duwa na lang kadlaw, may bag-o naman kita nga PNP Chief. Si Lieutenant General Eliasar Guillermo Eliasar Guillermo amo ni ang mga bulos kay PNP Chief Dibolda Sinas sa pag retire ni PNP Chief Sinas. Ang classmate niya ang sa PMA 1987 class 1987 amo ang magabulos sa iya si Conman sa Philippine National Police. So i-check naton anay ang dugang nga impormasyon daw nautod lang golpe ang linya niya ni Colonel Guerrero. Okay. Tinguan no sa aton technical partner para nga makontak si Colonel Guerrero. Standby lang sa atong mga listeners kag may ara man kita karon nga update sa COVID-19 kag ang sitwasyon sa kon ang municipal administrator to nga Gintero patay to sa Roa City na autopsy na ang iya bangkay. Halin sa isa lang kapusil ang gingamit, no? May anom siya ka mga igo sa 45 caliber pistol, ang patalya nga pilas ara sa iyang atang kugo lapo sagtang kag naigo man ang mga internal organs ni Heredia. So, may mga anggulo na subong nga ginasunod ang aton nga mga pulis miyembro sa Task Force Heredia. So i-check naton ini karon ang dugang nga mga impormasyon, no? Why sagsabat basi travel siya, no? Si Colonel Guerrero pagtawag mo bago lang gito. Nautod dayon. Sige lang liwat-liwata lang basi gadula-dula ang signal. Kay Mary Grace sa Villarosa mayong gabi. Salamat sa pagtanaw. Kay Sniper mayong gabi man. Dira sa Santo Domingo, Arivalo. Salamat gid sa inyo man nga pag kaon dira sa Batsuyan ni Sniper. Sa mga nagahiwat sang kaadlawan, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday kay Lia Sibonga. Happy birthday to you. Sa tanan nga nagahiwat sang kaadlawan, happy birthday. Sa mga listeners ta dira sa iban nga lugar, iban nga pungsod, mayo lang ang pagpamati kag enjoy lang kamo dira. Happy birthday da sa inyo. Sa pamilya Ginyes, mayong gabi. May birthday man da. Mads, may birthday man da. Mayong gabi lang da. Sa pamilya Londonyo, pamilya Bautista, La Paz, Villanueva. Kag sa mga miyembro sa nga media nga nagamonitor man diri sa Iloilo Newsline, mayong gabi sa inyo nga tanan. Okay, nagaring lang. Balikan ta lang na guro karon, no? Balikan ta lang na guro karon.
So diri kita sa pagpabati. Sa pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte, nakarig dito ang Sinopharm. Sinopharm o kung ang paghangkat ni Presidente Rodrigo Duterte sa sa kay retired Supreme Court Justice Antonio Carpio. Okay. So ipabati ta sa inyo ang pagpahayag ni President Duterte ngayon Sinopharm kuno ito Taliban. Pero subong lang hapon nakibot kita nga mayara pa nga nabilin ning Sinopharm vaccine nga padayuno naman kuno ano gid balahaw. Nabalanta nga ginturok ni sa baga ni President Duterte Sinopharm vaccine ini sa nga hindi sila gusto nga ipadayunon ang Sinopharm vaccine diaw ang mag-existe ang Sinopharm vaccine diri sa Pilipinas. Anong rason? Kaya ang report din nga nabato naton way pa ka tapos ni sa clinical trial. Way pa ka tapos paturok nyo na da sa Presidential Security Group kag sa kay President Rodrigo Duterte. Kagawala pasangliwan nga nagturok, no, nag-injection ang DOH Secretary Duque. Yari si President Rodrigo Duterte. Concerns nila about orders following. Just before this meeting started, I had a talk with the ambassador. Sabi ko sa kanya, ang mga experts nagsabi na wala pang ano ito, hindi pa dumaan ng examination sa atin. Ang binigay na ang compassionate use, which is really illegal excuse to have the compassionate use. To ibig sabihin, magamit mo compassionate. Kaya lang, maybe it's not acceptable to them, but it's legal actually. When the government allowed it to be used for compassionate use, that itself was an authority for people to be injected. Pero kukunti lang ang naturukan ito. So here's a deal. Sinabi ko kay Ambassador, criticize nila kasi hindi nga dumaan ng examination yung Sinopharm. Sabi ko, tanggalin mo na lang. You withdraw all Sinopharm vaccines, 1,000 of them. Huwag ka na lang magpadala ng Sinopharm dito para walang gulo. Sabi ko, bigay mo lang sa amin yung Sinovac na ginagamit sa lahat. Na ngayon, kayong nakikinig, sabi nila delikado daw. There are plenty. 55 of them it says that it's deleterious or dangerous for use. Wag na kayong gumamit. Doon na kayo sa Sinovac. But Sinopharm has been used in Brazil, in Indonesia. Pero the fact that ang may kunting na hindi dumaan, para walang tanggalin na lang natin. So we are sorry, you are right, we are wrong. Ang Sinopharm, maybe tomorrow or following day, wala na yan. I made it as a personal request. Ngayon yung tinurok sa akin, I said, it's a decision of my doctor. And all things said, this is my life. Alam ko man, compassionate use. So there was this legal point that made it possible for me to sinabi ng doktor, Sinopharm, because of the record outside of the Philippines na maganda ang and all of the Chinese official Sinopharm. Pero kung parang gano'n naman ingay, i-withdraw na lang para
Maghintay na lang tayo ng Sinovac, Total 1,000 vaccines lang yan eh. It would not make a dent doon sa supply. Si President Rodrigo Duterte, so amo tong confirmation, linya why na ng Sinopharm? Kung may harap man, kay may 1,000 doses pa mo. Oo. Linya ako na bahala. Iturok na lang niya kuno siya. Siya na lang niya marisgo, hindi na niya pagpaambito ng mga Filipino, no? Siya na lang niya bi. Linya pa ako na lang gidya. Why ta mabalan basi panghatag yan na ni sa iban mga pungsod kay nga why pa sang clinical trial. Linya kamo mga pumuluyo insakto kamo sala ako. Ako man sa presidente kay ti why pa gani sang clinical trial ongoing pa ang research ginturok na sa presidente ginrisguhan niya. Kagisiling niya hindi na niya pagpambiton pang iba na di. Why na sa may magambit siya na lang gid isa kag siya na lang gid. 25 minutos na nakaligad sa alas 9. Sa mga listeners na nag-text man dire kay Major Bermejo sang Hordan, kay Major Ferrer sang Nueva Valencia, Major Ray Pabalan dira man sa Dingli. Dunyas, no? Dunyas. Kag sa mga listeners naton Dingli, Dunyas kag Pasig, basi gusto nyo magbakal sang isda nga priska, ara lang sa cruising patio sang Dunyas, pangitaan nyo dira ang baligyaan ni Nijima kag ni Digol Panis Priska dira mga isda halina sa istansya. Kag hindi ka mo magkalipat, no? Magbakal ka mo sang itlog, barato na, priska pa sa din sila mabakal. Sa Egger Farm, gusto niyo mabakal ng itlog? Kato ka mo sa Egger Farm sa Barangay Palipagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. May telephone number sila 523-0039. May mensala sa mobile number 0947-856-4729. Ang itlog sa Egger Farm, priska kag barato. Ang Egger Farm ginabanagyahan ng Day William kag Josie Lagman. Okay. Kag sa silingta na ang giwag na di sa aton sa Iloilo, ginadala sa inyo sang More Power Iloilo, bringing more to life. Aguma Ilonggo bastante nga pagkaon agrikultura nga madinalagon, no? Hindi makalipat Ilonggo bastante nga pagkaon agrikultura nga madinalagon. May lang nga pagpamati kay Attorney Hansel Didulo sa Assistant Secretary sa Visayas sa Department of Agriculture. Kay nong Rex Donasco, kag sa kay Mrs. Yeda, sa mga miyembro sa Astraven sa Iloilo Central Market, mayong gabi sa inyo. Kag sa mga empleyado sa series sa terminal, Valyacar Transit Incorporated, ilabi na sa mga gwardya, no, mga Blue Guards, mayong gabi. Kag sa mga vendors, kag mga porter, no? Mayong gabi sa inyo. Salamat gid sa pagtanaw kag pagpamati. Kung mayara problema nyo, hindi pagdala-dala ang mga buot nyo da. To mainit nga daan subong, hindi nyo pagpainit tama ng inyo nga mga siklabo sa inyo balatyagon. Insindihan na ilang bala kamo. Hindi bala security guard puras kagaldiya. Nong Jo, hindi bala? Kung si Stribor, kontra niya security guard Stribor. Siya panglaygayan pa kamo ni Padre da. Kay Lieutenant Ryan Orlens, din ka nasubong na-sign? Good evening, Gary. Din ka nasubong na-sign Lieutenant Ryan Orlens. Nagligad, batian ta, ara ka sa Liganes. Subong din ka na, subong. Mayo lang nga pagpamati dira sa inyo. Sa imo nga mga tinawo, mayo lang nga pagtanaw kag pagpamati diri sa Iloilo Newsline. Liganes ka man sa gyapon. Palihog lang tawag dire karon, no? Karon matapos na bla. May number ko dira. Kung may mga insidente, tawagan nyo lang kami, nakuha nyo picture, padala nyo inyo dire publista, no? Para man nga makita sa mga tao. 0929-254-4135.
4135. Okay na? Dugay man ta, idlaw man ta kay partner Ryan ba? Ang CLDS Poultry Supply naghahanamtang sa Barangay Bagakay kag Hacienda Conchita, San Dionisio, Iloilo nagabaligya sa mga nagalain nga mga feeds kag mga bulong para sa mga baboy kag manok. Madamo pa nga mga pililian ninyo dira nga mga feeds kadto lang mo sa CLDS Poultry Supply. Barato na, makaayo ka pa kung kulang kwarta mo, balikan mo lang pagbalik mo o pag kuha mo naman liwat sang feeds hindi blato child. Ayos. Thumbs up anay. Ayos. So kadto ka mo da sa CLDS sa Poultry Supply. Kag sa gusto nyo magpahimo man sang tarpaulin, din sila makadto be. Graphics Innovative Mind Computer Techniques, Computer-Aided Services, namtang sa Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City, sa unahan ng gate sang Molo Plaza sa tatong sang opisina sang Bureau of Fire Molo. Ang graphics na priyahan ni Sir Manny Sanoy. So hindi ka mo makalipat graphics. Kay partner Ryan da, basi matext mo man karon sa number ko ang imo nga number kay ay naku number mo. Kadtuan tang isa ka pagpanghangkat ni Presidente Rodrigo Duterte kay retired Supreme Court Justice Antonio Carpio. Linya debate na lang kitabla. Kay matyagan ko daw sala lang ko tanan. Issue party sa West Philippine Sea kay daw mo maning ginahambal mo. Nga madebate, gusto mo magdebate? Willing gid ako. Amo nambal ni Presidente Rodrigo Duterte. Ayari ang pagpangangkat ni President Duterte kay retired Supreme Court Justice Antonio Carpio. Nung Carpio naman, sulat ng mga desisyon. Para sa kanya utak Nay, lang. okay na? Isa rin go ahead. itong Hibalo na ton. Supreme Court. Signal ka na, okay na? Pareho man kay abogado. Gusto mo magdebate tayo. Madalawa, tatlong tanong lang ako. Sino ang nagpa-retreat? At anong ginawa ninyo after sa retreat? Kaya ng kaso, ngayon nanalo, ma-enforce ba natin? Matulungan ba ninyo kung sabihin ninyo sa Amerikano, sabihin ninyo sa France, sabihin ninyo sa Britain, samahan ninyo kami kasi papasok kami. Tang-inang yan. Kaya ako naging bastos kasi pinipilit din ako maging talagang pissed off na yung kasalanan mo, gusto mo ako ang Ayan ang totoo, mga kababayan ko. Baski sa inyong abogado, tanungin ninyo. Mayroon mga abogado talaga na baski sinong abogado, tanungin ninyo. Iyan ang nangyari. Ngayon, kung ako'y nagsisinungaling, mag-resign ako bukas kaagad. Yan ang garantiya ko sa inyo. Itong dalawa walang mawala sa kanila. Purma ng partido. Ikaw, paniwala ang Carpio na ikaw ang hindi mo alam ang politika. Estilo mo ng ganon. Paniwalaan ka ng mga leader doon sa mga barangay. Sabihin nyo, iba mang muka nito. Para rin Mongolian race. Hindi mo, Pilipino ang muka nito. Hindi ka man natibo. You come from a different stock. God damn it. Nabatian si Presidente Rodrigo Duterte. Amo ni pagpanghangkat ya kay retired Supreme Court Justice
Antonio Carpio. Lingaw kung gusto mo, debate na lang kita bla. Parte sa ginawakal mga West Philippine Sea. Nga sino naguna retritaw? During that time no ba President Noynoy Aquino, kag ikaw man ang sanguna ang ambal to, nag-file to sang protest. Di nagdaw kita ti anong ginimo nyo, gipa-retreat nyo ang aton nga mga barko to. Te anong ginimo sang China? Ginsubli nila. Di niya, ako ya basulon mo? Hindi pa kuya presidente sa una? So amo nang ambal ni President Rodrigo Duterte. So amo nang iyang pagpapayag, no? Ni President Rodrigo Duterte, depende ni kay retired Supreme Court Justice Antonio Carpio kung batuno niyang pagpangangkat sa presidente. Kay gamat init tong kwano ang West Philippine Sea. Di mayo lang may ang isa naman to tani kay isla, no? Ang Sabina Shoal tuyo naman niya posisyonan to sang Chinese militia, mga vessel to. Mayo lang kay ara ang isa to ka official sa Philippine Coast Guard, no, nga official na nga babaye kag abogado pa. Siya ato ang panawag to sa Chinese militia nga pull out na kamuda. Hindi na inyo nada. Hindi nyo pagposisyon kay hindi na inyo iya na iya ka Pilipinas exclusive economic zone nada. Malapit lang ni sa Puerto Princesa, sabi mo. Ang ginposisyonan nila sa Binasyol ni. So amo na ang latest ni nga natabo, no? Nag-refuel lang ang barko sang Pilipinas, pagbalik nila ara ng mga vessel sang Chinese militia. Mayo lang nga pagpamati kay Leslie Londoño. Good evening, Iloilo Newsline. Nami Nami, signal diri sa Mandurriao. Oh, dito mo hindi PLDT nga lawlaw. Hindi PLDT nga lawlaw. Nag-testingan ta to si Lieutenant Vidal. Nga no? Hindi siya to. Sino to? Si Lieutenant Ryan to ya. I see. Abi ko si Lieutenant Vidal na kay parte to sa Buhawi sa Uton. Balikan ta si Colonel Guerrero, basi pa malabot mo da, lihog lang, ha? Magluwas sina, no? Sa mga kauturan tanibla nga ara nagapangimpliyo sa gobyerno. Kung nara ka mus poder, hindi mo sagad pinangawat. Hindi ka mo sagad man nga himo sang katuntuhan nga kamo pa ma-falsify sa mga documents. Kag hindi ka mo sagad pamulod da sang kahoy, ngay gali ara ka mus poder, pinagusto lang kamo, hindi dapat na. Tanawan nyo sa mga empleyado sang dinar. Anong tabo sila? Gin-dismiss sa serbisyo. Di ko ni-dismiss ka sa serbisyo, may kuhaon ka benepisyo? Wala. Wala ka na sang kuhaon nga benepisyo, tulokon pababaw idalom ikaw, hasta pamilya mo, kagambalon ka sa mga tao, magtalikod ka, kawatan, no? Kung nahara ka mo sa serbisyo ka mo sa insakto. Hindi serbisyo ka mo para sa kaugalingon nyo. Gusto nyo pamatian si President Duterte? Gapangakig man Japon presidente ta? Kay nabalaan niya may laging naman. Bikuuntat na ni. May illegal laging pagali nga naga-exister. Nga naakig ang atong presidente. Kay pila na kabisis nga nagbaha mo kung nali nga magbunok ang ulan.
grabe nga ulan, baha dayon. Anong kapiktuhan ang mga pumuluyo sa kabaranggayan? Sino ang kututon? Diin mapundo ang problema sa presidente. Kita nyo lang gen. Yari si Presidente Rodrigo Duterte, di ba to? Sa pag-dismiss niya sa serbisyo sa mga empleyado sang DENR nga may mga kaso nga grave misconduct. President Duterte. I would like to thank everybody for this productive ito. Kasi may ako yeah, I'd like to beg the indulgence of my companions here. Gutom na rin yan sila. The list of DENR personnel dismissed from the service. Alan Montañez, Deputy Public Land Inspector, Cartographer, DNR, Region 4A, grave misconduct for soliciting bribe to facilitate the issuance of Sorby Authority. Florante Orata, DNR Community Environment and Natural Resources Office, APARI, grave misconduct, dismissal from service for soliciting and accepting money in the guise of facilitation fee. The Court of Appeals affirms the decision of the lower court. Abder Tabok Laon, Community-Based Forest Manager Program, DNR Region 13, grave misconduct, prejudicial to the service for fraud and falsification, yung dokumento na pagtransport ng mga logs. Akala ko ba wala ng laging itong next meeting I will take this up with the cabinet. Akala ko ba wala na itong putang inang daging na to. Bibiano Maputol, Community-Based Forest Management Program Officer, dismissed from service for fraud and falsification of official documents relative to the transport of drugs. Kayo, sinabi ko sa inyo, complaint lang. Ang tao, magreklamo lang. Hindi ka na kailangan from there, I will take it. Mag-imbestiga ako ng whether nakatanggap na or gusto naghihingi. That's the everyday illegal transaction dito sa Pilipinas. In every office. Meron talaga yan. Alam mo, pag kailangan ng approval o denial ng isang opisyal, pera yan. Pera yan. He can deny or he can approve. Pagkawala ka, deny. Pera yan. Kaya kayong mga transacting sa public offices dito, magsumbong lang kayo sa akin. Meron pa tayong panahon, ilang buwan. Gusto ko na maubos lang itong mga tao. Kung sino yung nabigyan ninyo, yung tapos na, o maghihingi pa, isekreto mo lang sa akin. Wala kayong problema. Kung ako ang mag-take over, kung tignan ko papilis ninyo, tama, i-approve ko ako, i-overrule ko yung tapos, I will dismiss these people. Pagka-graft and corruption, lalo na bribery. Magsumbong lang kayo, hindi kayo kailangan magbigay ng pangalan
at ako na ang bahala at hindi ko na kayo kailangan pa, ako na ang either maghanap ako ng mali sa mga papeles. Marami yan. All you have to do is to dig into the documents past yung dumaan sa kamay niya. Na naman siguro, si President Rodrigo Duterte. So mo tong iya nga panglawag to sa mga empleyado sang DNR to nga ginpang dismiss sa serbisyo bangod ang iban nag-facilitate sa pag-process sa mga papiles nga ginpang piki pa nila. Dapulo pariho man sa Department of Agrarian Reform ba? Sa CARP nila, ay empleyado nila sa una mo yang nakatukob ya sa mga ginpang divider nga mga duta. Ang ilay nga ginapaboran na mo yan nagatukob ya sa mga duta to yung kalapad man duta nila. Pulo pariho pariho na da sa Guimaras, pariho to sa Quinto Distrito, dito sa San Dionisio, amo gina nga sila mismo amo yan nagatukob kung hindi man ang mga bata-bata nila among ginapaboran nila. Balik kita di sa dinaro. Balaan na gid nila nga hindi pwede. Ginatestingan nilang presidente na ara testingin nyo kundi dismiss ka mo. Magluwas na involved pa sila sa illegal logging. Hindi pwede na magpangutod ka, hoy. Puod. Ano gani siyang lecture ninyo? Ang kung di ka mo mag-waste ang papel kidan halina sa cheese, di ka Oo. luoy man ang mga cheese Oo, kung sagad pangutod ng kahoy, yan mano gani. Ma-pollution. Oo, kag mabaha. Oo. Puod kay daan ang cheese amo naga kuha sang tubig. So Ginayos dapat hindi ka mo sagad pamulod dira. Kung magpamulod man ka mo, ilisin nyo. Ilayagain intra pa sila laging silang manugbantay, bantay sa lakay. 46 minutos na nakaligad sa alas 9, nakastandby sa linya si Danny Villases, nagikan sa probinsya sa Guimaras. I-check naton ang report ni Danny mga nagakalinabo dito sa Guimaras. Dan, please come in. Yes, John. So, kay naglamang nag-conduct sang isa joint operation ang makatapos ang CIDG, Guimaras, DNR, PINRO, GPPO, kag sang PEU. Kung man ang HPG sa pag-conduct sining RA 91675 ang unlawful use of chinso nga wala inisang permiso. By the way, dyan, kumpituhon ko na ni Buwas kaman ang ibang rin nga mga detalye. Hindi ko ni sagid makuha kumplito, no? Kaya man kay na wala pa gid na ma-file, no? Sa may police matter kay na, no? Allow me. Pero may mga lang kita Buwas nga kumplito gini kung sino ini mga tao ni. Kag sino ang mga nagapanag-iya sing kinso. Ibasahon ko lang ini ang kaundan sa sining pag-operate kay bangod nga sa ato nakuha nga mga information nga madata ang pagpang chinso sa mga kahoy kung nga ang nag-conduct ng operasyon at hindi na ako dimensionar nga mga operatives, no. So kung Taga din na danang tagiyas ang chinso na sa binibista ini sa dyan, no. sila gid nga duha. Yes. Hindi pa ko kumplito gid, no, kay nago na kulang-kulang ako gamay. Kag ang nakukulan rin nga mo ang mga joint elements. Kumplito ko lang ni Bas kung pwede man, no, kaya ko timpo anay. Kay tama ini kay patantiman kay hindi lang ini nga mga grupo nga ini nga natikma ini kay na kundi may arap gid. Kay kumplito ko lang ni diyan, no, kung pwede man lang
So nakuha diri ang isa ka tsinso kag nga ang may isa may unod nga more or less mga 2 ka litro sa gasolina nga amo ang nagapandar sini ang mga tsinso kag napulo ka metro sang kalat kag of course pinapili ka mga gamit no sa pagpang jihad ng kahoy nga tugay ini sang illegal nga pagtinso kaya sa bayan sang province of Guimaras sabihin sa may manuwas sang Buenavista dyan. So alam mo pwede lang kumpituon kung sa buwan pa ini makumpleto so kulang kita sa gamay no sa mga operasyon pero ginpresa ko na ang mga joint elements ang mga otoridad nga nagkandak kay nagilamang sining illegal nga pang-utod sang kahoy pagpangkihan nga wala inisang permiso no. Now, Dan batian mo man to Dan? Ang Yes, ginambal ni Jan. President Duterte tong ginpang-dismiss ng mga empleyado sang DNR to? Kumplito niya siya. O hindi, joint elements niya mo. batian mong pronouncement ni President Duterte nga ginpang-dismiss siya to kay sila pang ang mga nagapanguna to sa pagpamulod pa sang kahoy kundi dismiss serbisyo. Oo. Oo mo na. Maganda nga may ako din kumpleto bala. Kulang-kulang game sorry kay na wala ko makuha agad ang bugos nga kaundan na nako do wala ko agad sang kumpleto gid nga lang sa suspect. Pero I am very sure nga boss kumpleto ko ni kag isa ko nga ma-interview ang head sang DNR boss may Jordan kay ara man lang sada at least kumpleto gid bala. Agud to nga mangin tulunsay ato niya pag-report sa sining illegal kapag tapas ng kahoy kapag kinso sa mga kahoy nga kung daan nga nagkandak sang joint element ang ako na nabitan nga mga ahensya sa nga gobyerno dyan sa province of Guimaras kag may kumpleto gid no ay sa ako na kulang ating mga informasyon medyo alang-alang kita so allow me no boss very sure nga kadto ang DNR boss ay ba Idan. interview gid yes dyan no now by the way sa ato niya pag-report sa masamis mo dyan sa mga nagakuan pala nagkaabig sila kung sa mga kinalye pa nagbaik so ali naman no halos kada adlaw may makakita nga mga tagsubong sa mga actuasyones kung nga ang isa man diri ka 73 anyos nga babae ang nag-complaint batok isa ka 37 anyos nga lalaki nga siya nag-alarm o nagpang-gamo sa sini nga barangay kung nga agin tawagan naman sa pulis agopod sa ilasing nga barangay kapitan aresto citizens arrest sa suspect nga mo si Bernard Latiungco Idulitin 27 anyos ang edad sang barangay Maclay na Buenavista Guimaras kag sinisang tagreklamo nga mo si Dominada Samson 78 no hindi 78 years old nga babae upod sa barangay kapitan sang barangay Avila nga mo si barangay kapitan Lona Gallo nag-conduct sang citizen arrest batok sa suspect kag nagkawag sa pulis agud nga ipadakop ang suspect nga alarm kung nagapanggamo sa ila sini nga barangay. So ining suspect nga ni ara sa paginakop sa Buenavista Police Station pero matapos ang reclamatory period gin pagwa may ni siya kag of course nagpapirma siya sang waiver nga hindi sila magluwat no sa naman ang mga complaint patok sa iya sini Chan. And sa balita atong ano ko gapon report pa nga padayon diri ang conduct man sa panakop sa mga motorista nga wala sa nagkaigo nga lisensya, wala sa mga ipakita ng mga permiso sa pag-drive kag ang kalabanan sini wala sang helmet kag may ara gani nga mga kabataan nga nag-drive sini
So palayon ina sila nga pagpanakop. Wala sila sang kuan sang sang figures pero kaya na ako kita nga mga ulis mga 5 kabilog man more or less ang pang kita nila sini. Palayon man nagapalagyo man sila mo. Balay na gani karon nga domen nagapangandakop dira sa unahan pagika sila sa lugar makalikaw sila nga dakpon sini mga task force nga joint mga task force ang tilad sa LTO forman sa mga polis nga nagapanakop sila kung nga ginimo sini no sang resipyo sang Wadibista under man kay Mayor Eugene Reyes agud to balang malikawan man ang mga untoward incidents labi na sa traffic rules and regulation masami nagakatabo diri ang mga pabinungguanay mera nga gusto nga wala balas nga igo nga pag agi sa lugar nga dapat nga pagagyan. So the words nga sa kabilugan nga may dala nga nagadala sa motorsiklo labi na gid nga wala iya sang ihibalo sa pagmaniyo muna nagakadabo gusto ang pagbungguanay mga salakyan kundi mo to naman dyan nga halos kaya pagkita nga may head-on collisions between sa duha ka mga motorsiklo between sa tricycle kontra motorsiklo kay tungod nga ibanda sila wala bala nakaagi sa seminar kung anong imuo nila kung nga kalabo ini ang insidente. So nagapangabay lang si Mayor Reyes sundon pa lang ang rules and regulations kag kung matakpan ka mo dira dapat din nga magpakita mo sa iniya nga hindi ina maliwat kag kung may pagsulundan sa trapiko inyo nga dapat pagamultahan ang dapat pagamultahan sa inyo no. So lastly dyan dili patukapon ang partiya sa amon diri nga paghiwaton na nga Manggahan Festival. So way ko may report kapon to ang sa San Lorenzo nga sa San Lorenzo may dito man to nga Nautod ang report ni Danny Villasis. So, balikan ta, Dan. Wrap up, Dan, Liog. Kay may i-play ta, iban pa? Yes, okay. So sa liwat no, way ko lang ma-report kapon to dyan ang mga aktibidades kay Manti atong report ko from May 20, 21 to 22. Dito iya sa may Alubihod, no? Alubihod sa Rimin. May ara man gali nga isa man ka mga aktibidades sa may San Lorenzo dito sa beach sport resort nga may ara man nga mga aktibidades. Madito man nga eat all you can man nga pagkaon paho, kaon ka na kapag gusto ka lang kaon baka ka lang magkaon no. So way ko lang may nagansato may sukba man nga sa San Lorenzo may araman. So ano na iya sa pag management ni Mayor Lanin Pagao and the rest sa San Lorenzo municipal officials at silang palaboton nga Manggahan Festival sa Gimaras nga imbes ang tani whole week ini nga celebration naman mo dyan nga halos isa gini sa kismana kaning tukol sa nga pandemya 3 lang ka adlaw no from May 20, 21 to 22. So para muna ang apusingan ko ang information and buwas ikanugit kupitoon ang report ni sang pati pa usas ang Chinso nga wala sang permiso kaya sa may Buenavista sa probinsya sa Guimaras. Okay. Thank you so much, Dan. Bahaya. Sang Panay Bulletin, General Visayas, and the rest sa mga empleyado nga monitor man sa atos ni pagpangalagad. Madamugid nga salamat kay Preroy Sihar. Thank you Preroy sa pagbulituro pa sa aton man pagpangalagad sa bayan sa probinsya sa Guimaras. Danny Villases, mga balita ng Guimaras para sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat sa report ni Danny Villasis nagikan sa probinsya sa Guimaras. Kadtuan tang natabo kagabi sa Uton, no, particularmente dira sa Barangay Aburay. I-check ta ang confirmation nagikan sa gindesignar ni Police Captain
Jason na Pancha, ang hipis ang Uton Police Station, nga mo lang anay ang pa-interview, no? Si Corporal Raymond Duliete. Check naton be kay Corporal Duliete kung pilagin man kamabala ito ang mga na igo o kung ginagyan sang buhawi. Check naton be. Corporal Duliete. Raymond Duliete. Oo. Si Corporal Raymond Duliete, amo ni ang gin-designar, no, temporaryo ni Captain na Jason Pansa nga magambal parte to sa ilagin investigahan. Bali sir kagina sang kagahon may nanawag sa ton nga tsaka sa President bala. Tapos in-informar kita nga may ang iya pala nga tinao dito sa Barangay Mumpong. Ang iya ko nung kumalik mo nang nadala sang mabaskog nga hangin. Amo na Pon gali, hindi buray, munpon. Ayin man tuya sa may sa butong pagit. Mga pasyente na or biktima. Tapos atuan na mo sa ilang opisina dito sa Barangay Alegre. Dito na po sa may duwa ka pilaton. Tapos dito mangkin pa mangkot na mo ang natabo. Amo to pauway na sila kuno mga nauna. Kulti lang kuno nagabay ang makatog na hangin. Tapos dala nila balay, pagkikilay, pati sila nga duwa. So, ang ina yan natabo sa ano nga barangay yan eh? Barangay Mumpong, sir. Barangay Mumpong Buray. Oo, sa Buray na. Oo. Pinakabalay ito yung na-damage. Bali, ang isa lang na sir, kabalay sir. Kaya ang duwa na sila nga kaiping nga balay. Bali, ang isa, ang amo ng balay nga isa, ang medyo mataas pala. Amo na linan nga nadalas ng hangin. So, was it totally damaged? Oo na, ang kagi na sir, pati ang tulog nga duwa ka bilog, amo to nga may pilas kanitong isa, nga siya nga baga pala. Ano nga pamilya kayo, sir? Mga pangayaw mo na sila sir, kay mga obrinos pala na sa umada. Postadyo kag si Bunyi. Ang mga pinasunto, okay naman na ilakintangan. Taligin in-repair to tanin sa gimbal sa gabi. Pero ang ilang wala, hindi mo pasugot. Kaya mo itong bala sa doctors. Kasi, magluwa sa Buray, how about ang sa Butong? Ang sa bukong, wala kami ka-info. Wala sir nga sir. Ay, ginabulat ako, may 15 kuno to ka mga pangalay, totally, kwanto damage kuno? Hindi isang kapitan? Wala. Sang... Huwag niyo pa ma-verify? Wala pa sir. Ongoing pa ninyo, mga verification sila. Oo, sir. Oo, sir. Yes, sir. Yes, sir. Nabatian si Corporal Raymond Duliete sang Uton Police Station. So mo to natabo, no? Nakibot na lang tong duha ka tawo, to yung nagatulog-tulog, gulpi lang yan nga bumasko ang hangin, kakas ang alila nga ang ilab bubong. Natupan pa sila sa mga sinto, hindi napilasan na sila. Hindi tani matansyar kung saan o mag-aagi niyang buhawi, no? Iyan niya pagbuot sa mahal nga makaako. So amo na kabangdanan nga halong gikita, no? Salamat man sa pagpamati kay Margie Lutao, no? Salamat sa pag-monitor, no? Good evening, Trixie and John. Thank you kid sa pag-monitor nimo. So ipabati ta naman sa inyo ang latest investigation sa pagtiro patay sa municipal administrator sang Pilar Capiz. Ngang napatay to ang gintiro ginkilala kay John Heredia. Si John Heredia, miyembro ini sang una sang media dito sa probinsya sang Capiz.
Si isang Mayo 2, may ginbakal siya sa City Hardware dito sa Rojas City. Pagwa ya, way sa makaibalo, nga may nagabantay na yagli. Ari ang latest na investigation. Kag na-autopsy ng iya bangkay. So, napakigangutan naton ang Public Information Officer sa Rojas City, si Police Master Sergeant Ramel Arcangeles. Yari sa iya nga pagpahayag. Forward na sa aton siyang SOCO ang hard copy no, result siyang autopsy report sa bangkay ni Sergeant Heredia. Nakipan ang financial identification no, na kung ano ang caliber sa armas o tangi gamit. So, caliber 45. Kag naka-state dito sa autopsy ang mga fatal wounds nga naangkon sa biktima kag di siya bugman ang pilatigid sa mga pilas sa iya sa mga naangkon. Oh. So ang patay na pilas sa gindid. Ang number one to ang patay na pilas ang dari kampi ni ang liog na naglapos sa iya siniyang agtang. May pilas man ini siya sa may natuong na porsyon sa iya sining lawas na umigo man no, sa pilas sa mga major organs sa iya siniyang lawas. May this man no, kada common din nga mga pilas ang delicate halos kalamanan sa too kay mga nagsibo man ang explanation no, sa aton sining personal responsible together with Doc Fuentes nga mo ang kansang SOCO naton. And at the same time, ang upon viewing sa CCTV camera, ang pila ka ng statement sa bystander, sa matabo ang silente, ang moto ang ilas ng explanation. Kung atong tanawon, sir, ang firer o kung ang suspect, mas manubo siya ikumparar sa biktima. Correct, ha. Kag nakita ko natin dito sa CCTV, nag-show sa mismo sa City Hardware na nakakulat lagi man niya ang gunman sa pagwa sa biktima. Katapan niya naka-upload ng gid by sigod do lang gid na nakapalapit ang biktima sa iya sinina sa lakyan. Siguro na ito sigid sila kung hanap ko pa rin buksan or katagan sa may instruction kung pwede sabihin pwede karga ang sneaking bakal pang tig mo to kasi basta dahil nga lapok ang natabo. So, una ang victim about sa City Hardware sa suspect. Correct. Ang nasuspect yan nag-standby na eh. We try to exert a lot of observation and then study regarding what's CCTV. Kaya mga nagapati kita nga luwas sining gunman kag driver sa motor ng isakyan sa gunman. Posible may pa rin upod ining duwa ka mga suspect na ini nga considered as lookout or spotter. No? So may posible gani nga base ang lookout or posibilidad na spotter nagsabay na isulod dito sa may hardware kag nagpapretend ang nabigan ni Pakton. Kag-aban ka nakita ng moving out o nagagawa na kag-exam ng bayan daw tapos na nagpagbayan ang biktima. Naging mismo ang nag-attach ang idea or information sa gunman na pagwa na ang biktima sa bandayan nila. So, sa City Hardware, mayara sila sir nga CCTV na basik lang na makita nito kung sino ang napanawag makabing na tipster? May ara, pero ang ila pala nga surgeon nga positioning sa ila, suning CCTV. Aerial mo, magsulod ka pala, no? Tapos kung once nga may ara, inaraan ko ikaw paano, hindi niya makita ang imos ng totaling isura, no? Ang imo lang yung, so to something ang lang ang makita, no? So that's why then, malaton nga, we will try to exert a lot of effort, no? Sa pinapigidya ang mga angle which is malapit, not only inside and outside ng hardware, but also in highway man mismo
sa Subuman na in some other area na malapit sa Ginuntaran sa state. Oh. But so far, ano na nandangtan sa investigation, sir, sa task force sa Heredia? So kahapon man nga daw pagid naglalakad ato sa may Special Investigation Task Group John Heredia dito sa may bahay naman sa workplace, no, sa biktima. Together with the wife of Mr. John Heredia, Attorney Chris. Dahil nagdinaaran naman sila dito sa munisipyo sa Pilar, and then to meet also with Mayor Arnold Perez. So, may ginistorya na sila dito, and sa tingin ko man mapalayad sa kahanginan, kay that is already the part of the investigation man. Kag by the next day naman, I think they will have additional moves ang sinika personal sa task force. Kaya I know that after this investigation, makugbi naman niliwat. Sir John, atong sininga mga grupo to have a brainstorming and also what to talk regarding sa lakas ng ilas ng investigation. Subong daw wala pa sang klaro gin nga makilala na ang suspect o kung ma-identify di sana person of interest lang. So mga sir nga, why pa kay hambari gani sa tilaman sa mga kopdanan sa media that we will not rush up this investigation. No? We need to have smooth and long time. At the same time, kinanglan natin rin gatawag na pagpasensya. No? And at the same time, slowly but surely move natin. Kaya kinanglan natin din na ma-sure hits aton siniyang mga identities ng mga suspect kag who's behind sa sining kamatayon ni Sir John Heredia. So that is why may nakitayas and move. No? Not only ang iba ng mga special investigation task group ng mga member natin, but there are some member of our line agencies also that they give for us ang ilang suniyang assurance that they will help information gathering at the same time sa pagbulit sa pagpagita sa a lot of information in relation mo sa sining shooting incident sa dyan. Why pa? Nabatian si Police Master Sergeant Ramil Arcangeles. Amo ato ang ila latest investigation sa pagtiro patay kay John Heredia, ang municipal administrator sa Pilar, probinsya sang Capiz. So, patal ang mga igo. Ang subject o kung ang gunman, manubo-nubo sang sa biktima bangod ang trajectory sa pagtiro halin sa tangkugo, naglapo sa agtang paibabaw ang trajectory. No? Magsilingit ta trajectory, direksyon sang bala. Lipot ya, tiro yatos tangkugo, gatalikod, lumapos ang bala, pinasundan niya dason, sang tiro, dito sa likod, naigo ang mga internal organs. So far, why pa sang na-establish gid nga concrete nga motibo sa pagpatay kay Heredia. Kag wala pa sang na-identify nga sospitsado. So ongoing sa gyapon ang pagpangusisa sang Task Force Heredia sa pagpamuno ni Capiz Provincial Director Colonel Julio Gostilo. Mayo lang nga pagpamati dira kay Christine Faigao, no, kay Maria Sani Ikaw Mulo dira sa Kulasi Antique, kay Edi Moriera sa atong koneksyon dito man sa Canada, kay Juliano Puerto Bagat sa Metro Manila. Atong koneksyon sa South Korea kay Anemia Marquillero, medyo masako-sako siya. No, medyo masako-sako si Anemia Marquillero, no, sa classmate ay tutor pa ni saga extra pa ni nga. Dira man kay ni Andoloy sa Macau mayong gabi. Guadeline Peace dira man sa Hong Kong. Salamat gid
kay Lovelyn Ingada dira man sa Hong Kong. Ag mayong gabi lang sa ilang pamilya sa Lambunao, no? Liano family. Diri kita sa pagpabati, no? Sa ginhambal ni President Duterte, ginmanduan niya ang mga pulis. Nga sino mga violators daw nga mga dungol, waay nagasuksok sang insakto nga pagsuksok sang face mask. Nya dakpa niya kung lupot sa karsel. Di i-detain ninyo to sang siyam ka oras. Na init na gurong presidente niyo. Yari si President Rodrigo Duterte. May utak ka. If you are a thinking human person, sundin mo. Kung nag-iisip ka, may isip ka pa. Sundin mo yung utos ng gobyerno, kaya hindi yan akin, hindi amin. Para yan sa interest ng bayan. Na hindi ka makahawa, hindi ka mahawa, hindi ka mag-uwi, hindi mahawaan ng iba. Yan ang saka yung washing, pati mask. Na itong mask, yung iba, for compliance lang, naglalagay ng mask pero nakalabas yung ilong. My orders to the police are, those who are not wearing their mask properly, in order to protect the public. Kasi kung hindi mo depensahan yung publiko. To arrest them and detain them, investigate them why they are doing it. You have 9 hours. I-detain mo, tapos investigahin mo siya kung bakit ganun ang behavior nila. Pagka hindi ko ganunin, hindi ko higpitan, walang mangyayari. Yan nga, yung for compliance lang kayo. Pagka ganon, tapos ako dito hirap na hirap, papawala na yung pera natin sa bangko, tapos sige pa rin kayo galaw ng galaw dyan na hindi tama, mapupunta talaga kayo sa stasyon. Anybody in public wearing a mask, not in the regulation mask na ilong pati bunganga ang sirahan mo dyan. Ang minor yan kung ordinarily during times of peace, that would be a stupid requirement. But it is a critical need now. So ayaw maniwala. Then I said, kung gusto mo, sabi ko na noon ng past days, ayaw mo ng usapan na maganda, ayan, luhin mo. Imbestigahin mo. 9 hours. Stay in the station. Now, the next part of the program is pakinggan natin yung batean nyo. Hindi ka magpate. Sige, isulod nyo sa karsel. 9 hours. Prisuhan nyo 9 hours. Tipadungol pa kamuda. Kaya mo ning mando yaw sa mga pulis diri sa syudad. May plano anay nga pasaran ni ordinansa para may basihan ang aton nga mga pulis. At least nakabati na kamo in advance sang pronouncement sang presidente. So, mo to ang pronouncement sa nga presidente, parte na di.
hindi nyo pagtiaw-tiawi ang ambal sang presidente kay tuod-tuodon gidya sang presidente. Check na to na ng update sa COVID. Iloilo Newsline COVID Update. Here are the COVID updates. Philippines sources DOH.gov.ph. New cases 6,637. New recoveries 6,091. New deaths 191. Total active cases 63,170. Total recovered 999,011. Total deaths 7,991. Western Visayas sources DOH. Source is wvmc.doh.gov.ph. Total active cases 5,042. Total cases 37,606. Local cases Aklan 6, Antique 17, Capiz 30, Iloilo 22, Negros Occidental 193, Bacolod City 44, Iloilo City 28. Wow, grabe. Ang Negros 193, ang Bacolod pila 40, 44. 44. Wow, kadakmo damo nga mga Oo. na-infect dito sa COVID. Okay, go ahead. Recoveries reported today 792. Total reported recoveries 31,630. Deaths reported today 2 plus. Total reported deaths 928. Worldwide sources worldometers.info/coronavirus. Total coronavirus cases 156,135,499. Total deaths 3,259,918. Total recovered 133,555,612. 13. Iloilo Newsline COVID Update. Sa mga pulis naton sa ICPO sa Campo Delgado, ilabi na sa Police Community Relation, dira sa man sa province, no, sa Iloilo Police Provincial Office, sa Capiz, sa Antique, Aklan, Guimaras, sa taga Hordan Guimaras kami, SB member Hernani Galvez. Dira man sa Negros Occidental sa Bacolod, sa mga Ilonggo sa iban nga pungsod, kumusta na kamutanan? Dailang kay may bisita ta, dali na, hay na di. Dali na. Oh. Dali na. Oh, sa taga Barangay Bagakay, San Dionisio. Oh, ready, may bisita kami. Ay, bala mo, gusto yan magbulos ni nga dandi sa ako, no? dali na, di. Tamyawan na to si Tito mo Leonard, no? Si Tito mo Leonard. Dali na. Tamyawan na to. Dali na. Ang barbershop mo to. Dali na. Why hindi ka da kitaon? Ari diyan kitaon ka? No? Lakat na siya, no? Naglakat na. So sa atong mga listeners, mga viewers, thank you so much. Dugay-dugay check kita o kung sa base sa next week, i-check naton ng aton mga correspondent, no, nagikan sa iyon na kalain-lain nga mga lugar. Salamat gid sa pagmonitor da kay Mas Jane Halico Baryon, kay Parihelda. Salamat gid kay Madsa Juan Hornada, sa mga taga Guimaras, pamilya Ganhe, Ganancial Gamarcha, Istember. Thank you so much. Sa pamilya Yanson Cagnovera, Subuman, pamilya Plaga, dira sa Negros Occidental, pamilya Gumbok, Igharas, Kalataro. Thank you so much sa inyong pagtanaw kag pagpamati diri pamilya Halike. Kay Nong Mando, Halike, kay Nong Goryo, Halike, kay Ma'am Gina, Halike. Mayong gabi sa inyong tanan. Sa taga Sinda Teresa, salamat gid sa pagmonitor diri. Kag pa kay Melanie,
Kasalini. Mayong gabi sa inyo nga tanan. O, sige na. Manamyaw ka. Dito, dali na. O, dali kung ginapamatian ka to. O, si hello. Oh, hello. Hello, fans. Uya. Uya nga mo. Hindi nga bibi boy ba? So, sa atong mga listeners, thank you so much. Thank you, gid sa inyo nga pagupod kag pagpamati diri sa Iloilo Newsline. Sa mga gwardiya nga nagapulaw-pula, sa mga frontliners, salamat gid. Ini ang inyong mga alagad. Trixie Faith Camarche Diaz. Kag ako naman Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat sa atong nga mga listeners. God bless us. Kita sa singtan na sa buwas kag sa mga isyu si Paronta naman. Kag ini moment from now, no? Basi makumplito na naton tanan, i-plaster naton sinyo ang kumplito nga programming diri sa Iloilo Newsline. Kay Toto Joy kag Ate Marida. Sa iban pa naman nagamonitor. Ay manong da, musta? Inday, okay lang ka mo? So, diri lang kita kutob. Madamo nga salamat kag mayong gabi, Pilipinas!